Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! On the spot. Action. Night Patrol. Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangka na mamatag wala bati? Karon nga adlaw Lunes, petsa 15. Oy, Mother's Day because today is payday. Nagyapon bulan kita sang Nobyembre, nagpabilin sa tuig 2021. 40 diyas na lang ang nabilin ho. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 47 dias. Goodbye na sa 2021. Welcome sa 2022. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan. Sa kinahanglan liwat naman aton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent. Sa liwat na Manila siring nga padulong sampi na kaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal. Anabalhag sa police blotter entry sa aton siring nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton siring matakag durunggan oras sa kagabiyon ng aton siring nga Patrol 2. Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan. Aton naman liwat nga himulsuhan.
ang liwat naman nga pag-amat-amat dalom sang kagabihon. Why naman ginapangayo? Anano pa nga mga eventualities from where the action is? Ara si Action Jan Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto action papang Nixon Tahong. News Center update sa mga balita national, international, breaking news, flash report. Update man sa COVID-19. Temporaryo ginkuha ni Action Dale Salazar ang trono ni Action ang Dipensor. Opdaman kita sa kato sining ang mga technical partner diri sa studio i Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa ato nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tulog, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad ang iyo sining angkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin Isak Oras. 8 minutos kapag pangalagad, inyo pala tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ulang kabahan sa ato sila pamalagad giradulong sa isa karuman sang T3 Banyo. Oy maulan nun subong nga gabi ang siyudad sang Bacolod. Bagulpi na nagtupa ang ulan ba? Alas City, Resort siguro to eh. O sige pang tupa-tupa sa ulan. May dala pa nga pagpulo pangilat. Kag pagpulo panagoob. Now, ang Pag-asa may nakitaan duwa ka mga low pressure area. Ang isa ka low pressure area actually nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility. May kalayoon nga 615 east-southwest sang hinatuan Surigao del Sur. Pero ang forecast sa Pag-asa may chance nga magimo ni sa bagyo. Ang isaya ka LPA ari pa sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Basi masulod siya sila sa Pag-asa sa Philippine Area of Responsibility by Wednesday. Pero ang ulan-ulan diri sa aton sa Western Visayas, particularmente Bacolod kag Negros, dala ini sang intertropical convergence zone. Ayos. Sa aton nga mga motorista, ekstra lang nga paghalong kay madannog ang aton nga mga dalanon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton gali nga mga kaksyon basi na tingala kamo sa aton dira nga Facebook page bala. Nga daw naglain na ang mga paglantaw nyo dira. Walo ka ginaamat-amat level up sang Action Radio Bacolod ang aton nga Facebook. That's why nga ay mga panibago kamo dira nga makitaan design sang Action Radio, especially ang ngalan nga Action. Sang una ang kilat ara sa K, subong ang kilat ara na sa S. Sang Aksyon. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita, kag serbisyo. Mga sila nga sama-sama tayo, Pilipino. Antes pa man ang tanan na luyag namon nga ipahibalo
sa publiko nga ang Aksyon Radio Bacolod ang naglunsar na karon nga adlaw sumugod sang amon panibag-o nga logo. Ini bilang kabahin sang lapnagon nga pagbag-o sang kabilugan nga instruktura sang kompanya nga ginakalakipan sang iban pang digital platforms. Number 1, serbisyo. Magsiling ka serbisyo, ini ang pinaka-sentro sang amon nga tinutuyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang matudtuod, genuine nga serbisyo. Ini ang nagapatimaan nga sa pihak sa mga pagbag-o subong, kag sa mga pagbag-o pa sa palabuton, maga-off the night kita gihapon sa diin kaman nga bahin sang kalibutan. Ang logo sang Aksyon Radio Bacolod ang nagapakita sang dedikasyon sang istasyon sa pagserbisyo sa mga pumuluyo. Sa atong pumuluyong Pilipinhon, ang letra sang S nga ginpakita pinaagi sa simbolo sang kilat ang nagapatimaan sang ginatawag nga aktibo, madasig kag sinsiro na pagserbisyo sang Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga riyon sa pungsod sang Pilipinas. Kami sa Aksyon Radio, ang inyo mga probinsyano tito, ang inyo dalangpan kon balita kag mga kalingawan ang paghahambalan. Ang basaligan kakaktibo, ang waragwagan nga nakahibalos ang husto nga balita sa kada syudad kag banwa. Ang tatlo ka mga mayor nga duag o konkolor sang branch sang Aksyon Radio Bacolod, amo ang aksyon dilaw, yellow ang kolor, no? Ang aksyon pula, ang aksyon bughaw, ang aksyon dilaw ang nagatiglawas sa bulan nga makita sa hayahay sang pungsod Pilipinas. Samtang aksyon pula ang nagarepresenta sang dedikasyon kag enerhiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ang aksyon bughaw na kolor ang nagapakita sang pag-isa at pag-insendihanay, paghirupay, pagtingob puwersa bilang isa ka komunidad. Sama-sama tayo Pilipino. Ang importante, ara lang kamo nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. So sa aton nga mga followers, sa aton nga mga tagpalamati, mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Radio, pwede ko ka-request sa inyo. One time, abi, isa ka semana, kung daw takaan ka mo, kung daw mainit pa ka mo, isa paging kabulan, ang inyo lang nga profile pic, Aksyon Radio lang, be. Pwede na. Pwede ko na kayo sa inyo. Isang lawig, isa lang kasi mana. Instead sa tsura nyo bla, sa profile pic nyo, abi butang na yung profile pic sa Aksyon Radio. Isa lang kasi mana, kung init ulo nyo, host twice sa kabulan. Hindi mo nagrubudlay nga ayo sa inyo. No? Okay na sa inyo? Amon ayo sa inyo. Kung daw bulubugat para sa inyo, 2-3 kadlaw guro. Okay naman na. Instead sang inyong profile pic itsura nyo, kung ano da, butang nyo profile pic sa Aksyon Radio. Abi. Sa atin nga mga listeners lang yan, sa mga avid listeners sa Aksyon Radio, pwede ko na maayo sa inyo. Ang profile pic abi ni Star Mayo, hindi iya itsura, Aksyon Radio abi. Ang profile pic abi ni Jinky Jelagdon, Aksyon Radio binga logo. Okay man na. Nagurubudlay sa inyo Bisan Paskuan nyo naman lang sa Aksyon Radio. Kag i-share nyo gid
sa aton nga mga kaksyon, sa aton nga mga avid listener, i-share nyo gid ang mga bag-o nga ang mga bag-o ang mga digital platform nga ginbutang sa Aksyon Radio da bala. Pakitaan nyo man da. I-share nyo na para nga everybody makabalo sa mga pagbulubag-o diri sa sa platform o kung digital platform naging butang na munda sa aton nga Aksyon Radio Bacolod. Okay? Share lang para ang tanan makaintindi, no? Ayos. O yung aton nga health protocol ha. Ipatigayon tagig kag sa gihapon kwanta ni sundon tamang gihapon ha. Kag ang wala pa da makapabakuna, abi pabakuna na kamo ha. Subong adlaw, November 15 until November 30, ang Bacolod are kita sa tawag nga Alert Level 2. Tihaling kay na sang aga, sang ugto, sang hapon, hasta sang gabi, gin-isa-isa na sang aton nga makaupdanan diri sa Aksyon Radio kung ano ang dapat kag hindi dapat sa Alert Level 2 nga status sang Bacolod, no? Ang aton curfew magasugod na effective today, alas 11 ha. Instead sa alas 10, alas 11 na. Ang aton curfew ma-start until 4 o'clock sa aga. Ang inom ti okay na. Pero hasta lang sa alas 10 ang inom nyo. Worst, hasta alas 11. Kapag alas 11, curfew na mo. Pwede na kamo kabaligya, ilimno nyo until 10 o'clock, 11 o'clock. Pag 11 o'clock, panghimos na kamo kaya ma-curfew na, no? Pwede ka nakabasket, may mga patakara lang to kaina nga ginambal si Vice Mayor, nga explicar ba di kinasang aton kaupdanan, ang kabataan, pwede nakalagaw sa mall, ngara ang ginikanan, ang ila guardians. Ang face shield daw ay pag-development sa face shield, no? Kaya mo ito kayo nang ginahulat-ulat kayo na ang anunsyo mo ni Presidente Duterte. Parti sa paggamit sa face shield la. So, kuha na, 50-50 ang alert level 2 quarantine status ang kwan sang syudad sang Bacolod. Sa muna, kung nga naghalog-halog ng aton nga health protocol, 50-50, pero amo na siling ko, hindi na ta magsalig yapon. Sok-sok na yapon face mask, kung kinang nano mag-face shield, pwede man. Social distancing, importante gina. Kag ang paghugas sa kamot, gamit ang habon. Kag ang pinaka-importante, yung rason ko nga, ang nagnubo, ang kaso sang Bacolod, isa sa mga faktor ginatanaw ni sa ato nga city official kag ato man ni ginalantaw ang massive nga vaccination sa syudad sa Bacolod. Dako ang nabulig kung nga ang napanubo naton ang mga cases sang COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang Bacolod sumong pila na lang 8. Subong adlaw October 15 ang biktima sang COVID-19 sa Bacolod as of November 15 today ang na-record 8 lang. Hindi ka nami pero muna siling ko hindi na tayo makatag kumpiyansa. Ining pag nubo sa aton nga status sa quarantine kuha lang ini konsuelo lang ni sa aton, bonus lang ni sa gobyerno sa aton, pribiliyo lang ini ginatag sa gobyerno sa aton. Tanaw man sa gobyerno nga nagnubo na gid man ang kaso naton sa Bacolod mo. That's why nga wala magindingot sa gobyerno nga ang Bacolod ipaydalom sa alert level 2. Kaya nakita nila nga nagpanaog na gid man ang cases ti sikita mo karong adlaw 8 na lang. So muna, so i-grab ta ini ang oportunidad
Iglad ta ini ang pribilehiyo nga ginatag sa aton sa gobyerno, pero andaman tani. Hindi kita magsalig, andaman tani. Kay nali sumaka naman ang hilana ta, sumaka naman ang kaso ta sa COVID-19. Dako ang tsansa nga mabalik naman ta skanding. Di gusto niyo mabalik skanding? Gusto niyo naman mabalik ta sa mga eksidong quarantine status? Hindi na eh. Kaya muna nga hindi taman pag-abusaran. Hindi taman pag-abusaran ang ginatag sa aton nga pribilehiyo sang gobyerno. Sundon tamang yapon ang health protocol, hindi na mabudlay Kang importante kay amo man ni ang ginhalinan ko nga ang alert level 2 ta tungod nga halos ang tanan na bakunahan na sa Bacolod, pero may ara pagid wala makapabakuna. So pabakuna na kamo. Pabakuna na kamo para tanan kita happy ang aton Mary. Una pinaka-importante mangin happy ang aton Mary sa December 25 ang pagbulag sa tuig 2021. San paano magkagulugin hawa kita kaining alert level 2 pribilehiyo nga ginatas sa ato sa gobyerno hasta na sa pitsa 30 sa Nobyembre. So, kung masustain ta within 15 days starting today until November 30, di pagpatak Disyembre 1, masiling abing gobyerno ta hop the kagwapo sang Bacolod. So na-maintain nilang pagnubo sa ilang COVID cases. Abi taga-anta ni sila another 15 days. O masilang gobyerno nga abi himuon ta ni isa ka bulan hasta Disyembre. Alert level 2 lang ang Bacolod, Japon. O base sa gobyerno nga do kampiyon ang record sa Bacolod kung COVID-19 pangabalan ganubo na gido. May tendensya nga zero pa. Abi himuon ta ni nga alert level 1. Oh, tiko di gwapo nga Pasko. Gwapo na nga Pasko sa aton. Mga Bacolinos kung dason bulan abi papanaaw pa sang National Interagency Task Force ng Bacolod from alert level 2 himuon pa nga alert level 1 kundi kampiyon. Kundi everybody happy. Alam mo na siling ko. Hindi na tayo magkumpiyansa, hindi na tayo magsalig. Kaya basi kung magpinagusto lang tayo, hindi na tayo mag-face mask kaya kung munang nubo na ta, alert level 2 ta, hindi na tayo magsalig. I-sustain tayo mangyapon nga magkwan, nga mag-face mask. Social distancing, tabi na. Kung pwede lang mag-facial ta, mas mayo man. Ano mo na bla? Kag ang pinaka-importante gid sa tanan, pasulit-sulit na ginahambal sa wala pa makapabakuna, magpabakuna na. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time. Las 10:09 na. Ante sa report gikan sa Siring nga patrol layon at reporters correspondent. Una ang report na niya ni Action Jan Diaz. Antawon ta na yung Bacolod kung sige pang tinupa sa ulan. Kaya ang aton nga curfew sa Bacolod alas 11 na masugod. Sugod subong adlaw. Siguro ang mga negosyo ini nga gabi kaon-kaon kagiliman ti siguro nakakuha na, nakaamat-amat na ginhawa, maka-adjust na. No? Iti alert level 2 na ta. Kinatugta ng pag-inom-inom sa mga bar, kaon-kaon. Importante sundot talaga yapon ang ginatawag nga health protocol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! May patrol! Field reports! Aris Action Jan Diaz sa Patrol Observation Report. Jan, musta? Away!
can gently fall whenever we say goodnight. Ayo di purma. Basta kayo ba si Kato ni Facebook mo? Ano na, musta da? Ah? Musta? Musta sa mga gabi? Ang ulan. Medyo why na. No? Ulan, way na ulan. Why na? Nag-hula-hula ko na sa akay na lang to nga nagabundak din ang ulan. O, timayo, gid. Sa sobra ka bundak ang ulan, nagpurundel to ang nakadisplay ng mga parol sa isang kabalay sa may Villamonte. Te, nabasa? Pertidan, may isa din ang kabalay aksionerik nga paderya. Ginbutangan niya ganyan palibot yung puro kita ng parol. May mga sugal na periyodo lang gindonar to na ligat sa to sa migo mo to. Oo. Ginbutang ito aksionerik. Ginpalibutan niya ganyan. Malapot ko may 50 lang. Guro may sobra kabilugad lag ko nga parol. Amo na nakadesenyo sila balay, may iban ito nga nagkaraponder, siguro kayo tinagbundak na ng ulan. Oo. And then nga sige, sigatin, pero makayo pa man nila, guro basta mapuloplastar lang, no? Anyways, magandang gabi sa tatarang mga ka-aksyon, ang panahon, medyo mabulubog na, maulanon, nagkatulot-talisay na lang, kung hindi na, Oo. hindi na magbasog pa, kay base madisgas. Sige pa. Karon, no? Ang ginakayo, di nga dalan, subang sang dakang City Hall, lapot sak subong gabi, okay, kabalo ka may duwa di kilinya, sandalan, ginasigi-sigi nila kayo mong, Oo. ang duwa di kadalan, actually, tapos-tapos na rin, may bilin pa, kaling sa left side, yung bakadto ka pa, sulod sa may downtown area, may duwa pa na kalinya, sa wala, nga ginasigi, bagapon, abikit, napangkakas na bala ang mga semento, ang bilindri, duta na lang, ginatulutapan-tapa, naguro nila, para may ngagaw, tapos-tapos, kaya kaya may kaya ulang yung lapot sak ding resulta, no? Pangalawa, nagkaroon nila, no? Para at least hindi na maayawan, maling nagkakayos ang dala ng aksionerek, no? Anyway, sa totoo yung magka-aksyon, i-like niyo yung Facebook page ng aksionerek magbano. Oy, i-like ito ang ako nga Facebook page, ha? Mas malipat ka mo da. Ang malipat, guripaton. Goripat, no? Ang malipat at botsinyo. Oo, hindi nyo dapat, no? Hindi nyo ginapagkalipatan. Kabalo ka mo magka-aksyon, nag-cross, nag-cross live sa aksionerek, no? Ga-live sa aksyon, ga-live man siya page. Oh, aga live ta sa mo sa page ko, ni Bla? Oo, ga-live man sa page sa aksionerek magbanwa. I-share nyo na, kag i-like nyo gina. Oo, kay para damo, kabalo ka mo sa ulihib, la. May pa-promo sa aksionerek kapos, no? Sa December, may promo ko pa, kapag dulce, ah. Hindi ba? Eh, diyan pa pala batsag pala ng pagaw, aga dulce na. Inalagyan ng makamit, pero sa aksionerek sa ito mga ka-aksyon, in-like nyo yung daan. Hindi na pagkalimtan, ha? Kaya iban, pag-hid nyo mga anchorman, mga iban nga damo-damo, hindi ka pinalumbaan, na ilan ka daan. Pwede mo na naman like sa ito mga ka-aksyon, kay Action Fred, Action Boy, the rest, no? Damo man na sila may mga Facebook page man sila mga ka-aksyon. Damo, subong kag sa Sabado, bantayan nyo, may ara naman pa premyo, kayo na lang kung ginutikan. Aksionerek mo, bantayan mo sa Sabado. Oo. Si James maatubang na sa mikropono. Sino? Si Action James Binares. Ara na siya sa mikropono. Sa Sabado kay may pampang, tita ma-host sa Sabado mong. Siya ma-host sa Sabado. Oo, sa live streaming na ngampang. Okay. Timakit ating siya sa Facebook live. Kag sa live guys ang mikropono sa Action Radio. Yes, nakita nyo okay. nagkagambal sa iban kayo nilawlawag sa nang nasubong. Imo ibi-plugging, buwas sabi, plugging. Nga parte na, ako sige Action Rek, o brad, pag-iina ko Plugging yung mind nila eh. Plugging nga ang tsuraya. Para nga sa Sabado, bantayan nila. Bantayan kita nila, Action Rek, no? Balantayan, kay Tido, do tag 500 pesos na ginapanagtag. Blamong basta mo sila nga activity. Damo-damo na, no? Bantayan kita nila sa Sabado, Action Eric. Naka-cross live man na sa ibang pag nga stage sang mga Action Radio personnel, no? Ano ba ka-aksyon sa mga gabi? Libot-libot kami, may aksyon na papangiksyon, nakanabot kami dito sa may Rolling Hills. Nagakit kami dito sa mga gabi, kaya ito mga kapulisan sa station number 6. At ito mga kapulisan sa Bacolod City Police Office Headquarters. Nagdulong to sila sa burig pinansyal sa pamilya. Walang sa Police Staff Sergeant Heron, atong ginpatay kagabi dala sa Barangay Villamonte. Wala pa schedule ubong yun ako, saan no? Waay, kido kayo na, palang ito nadalak sa Eric sa may Rolling Hills, nahaya. Kaya doon autopsy, ba't ko doon autopsy ko doon kayo na, giningagawa na nila. Kaya doon na pa man napailan kaso doon buwas pag-guro action mapailan nila sang kaso, no? Anyway, nagkatpo kami doon kayo na, kay nag-vigil bala at sila ni Police Major Leo Estopa. And then, sa Esquadra, nag-vigil sila kayo na action mga
personnel sa station number 6, pangamuyo, dira, no? And then doon nagbutang to sang guard, duwa ka guard ang BCPO. And then naka-inform yun kay si police personnel nga daan si Sir Hiron. Gani. Si Police Colonel Tomas Takir, ang information na ito naman, nagatag personal niya nga bulig pinansyal. Okay. Oo, nagatag to sa personal bulig pinansyal. And then, ang station number 6 doon nagtipon, sila nag-contribute sila. And then, mag-turn over sila kay na initial nga financial help. And then, may araman sa kanilang mga resources na ginahatag nila extend nila action direct dito sa area. Oo. So, damo, gito kayo nga taga mga up 6 nga naghahatag din. Gaupod din sa Kalisod. Sa pagtariwan, din yung police officer din meron action direct dira sa Nahayat sa Mayroling Hills. No? So, Damo gid na nugunan kay Sir Benji Hiron. oo, damo, gid. Do ka buo. bata Amo gina ang buhay kung sila pa kaina pambalon. Oo. Galang kay ti nadugunan gid sila action direct, no? Buot dani klase police, Gani. traffic investigator na perte kapisan lang. Nan. Usually bulos sila sa dila pass, partner na sila nga duha. Oo. Pero duty sa dila pass Sir Hero na makita amos dalan. Gani. Baylo na sa action direct, no? Pero tit amo ginagakatabo. Ang kahapon lagi ni ginalauman sa nga iya mismo nga mga kabaro dira sa may backup 6 action na Eric, no? Ano ya, iulat na ito wala pa man schedule to kayo na ginalabasa ko tong karato lang, interment nila, wala pa man sa schedule, wala pa ito gikan sa station number 6, kay Police Major Layo Estopa, ito iya ginitaw, action na dira si Sir Hiron sa nga backup 6, no? Anyway, sige kami libot sa may downtown area, makita naton, may mga basura pa din na nagkarapitin na ang IPM doon na puro kalabot, di palang hakot sa basura, no? Ay, bando na ni Maggogo, wala pa rin sila guro, nag-sink in sila paminsaron nga ang curfew alas 11 ng gabi. Kaya may arayban nga, tingnan nga magingagaw, gano'n, wala, dito na ginugay. Ay, bang guro na puro na wala informed, nga alas 11, hasta curfew pagka-lapaw sina, no? So, hindi magdari-dali, kaya basi magkaroon, lakad-lagan, dito sa may downtown, ingagaw sang jeep karon, kabi niya mag-curfewan ka mo. Mas masarap nun, guro ko rin phone ka, mati ka radyo, mati ka saksyon radyo, lantaw ka dala sa Facebook page namon, kaya nakabutan dira ko na ang mga informasyon, ti solusyon doon na sang iban, damo kayo na nga doon ng kabarangay, libot kami mga ilimnan sa may NGC, libot kami diri sa laksyon ng area, aba nila doon mayo-mayo, ni kay ti nakabawi-bawi kami niya sa magarason, Ang NGC dyan damo na gid man nagbukas. Damo na nagbukas, may mga inasalan, Ang marketplace to nila. damo nagabukas action Eric, no? Okay, good. Amo lang gina-report nila before nga they called it a little bit biased kay Dracula sa area. May nagpabantay ni Ban, pero depende na sa pag-regulate ng taga-NGC, dira, no? O sa mga law enforcement unit, kay niya managosyo, pangitagi man ang pamagi para na makainganyo man sila sa mga customer. So, damo na talaga bukas, action, Eric, ya. Mga balay kalanaan, balay linan sa may marketplace, na likod na sang call center, yun din sa tubang sa NGC, damo, kung pwede lang guro, kalagaw-lagaw, kaglibot-libot, dira sa may NGC ground, tilikod na mo man ng tao, dira nga nagapadulong. Isa ko juro ko di-improve diri sa provincial capital, ang Lagon, nga halug-halugan gamay, abe. Kaya ka, after sa libot-libot sa mga tao sa Lagun, pwede sa kapalo pamahaw-mahaw sa mga baligyan, dahil makabulig pa man sa ekonomiya kang turismo. Galing kaya medyo stricto pagigyapon, hindi mga policy ngayon lagi na patuman, especially dala sa may provincial capital Lagun. Okay. So, amo na ang ginasigahom rin nila na base kung may mga pagbago man dala sa policy, labi na nga alert level 2 ang probinsya sa Negros Occidental kag sunod sang Bacolod. Kano lang nga ang magipangay ngayon at pila nakabinulan ang nakaligad at isubong ginatagang dito sa Sansa ang alert level 2 nakuha ginaton. Pero dapat ang baga ni Mayor Bing sa iyang statement ako, no, ginpagwa, hindi dapat magkumpiyansa. Yes. Hindi gin magkumpiyansa, action Erika. Inibla mga kamatanon nga naglagaw sa mga mall, nga doon, yung gidang na mabaksin ka mo, kamis mayo, yung safe ka mo siya. Kaya na, nagusot kami sa mga mall, abi, damo-damo man ay. Damo, sir, ka naglagaw na, nagalibot na, pagpatak ng 15, excited, gigurong iban. Aba naman katsimpo, hamon. Pero mga kiddos, mga gagmay nga mga kabataan, nga wala pa na-vaccinate, ati gina, nanay. Pero mas
okay man, pero siguro para sa safety Manila, kabarabala ang mga ginikanan, diba? Di kaya naman nakita na kami, ginaupo din sa salakyan, may ginapang bit-bit na sila, ginapang guyod na sila ng downtown area. Siguro para sa safety sang tanan, no? Kabaro pati vulnerable, yung mga gagmay nga mapatanon eh. Ilabi na din kayo, sa mga baligyan, sapatos, dirios, mga meril, dirios, suet, taro! May ginapang guyod, diri mga ginikanan, nga mga gagmay, mga bata, bla, no? Ba siguro bla, may preparasyon sila, may kinagrano, man sila, tira pamakal sa mga balaklon, sapatos, kagiman pa, di nagalibutibo, diri sa may downtown area action na rin. Kaya of course, dito man natin nga, obogan nila ilang pamilya o galing, kiti para sa safety sang tanan, siguro mas ginainggan nyo na to na mas mayo kung aras sila sa Murian. Wala ito nga nakabakunaan sila. Hindi ko ito doble, mas sa face mask. And the iban, wala naman ka for face shield. So, kung kunwari ka man sa outside, even kay Sultan, di pa sayang nga jeepney, wala pwede ka nakastricto. May baral, may ara. Gaya kay Subong, actually, kung wala baral, yung pinagusto man ng driver, ay, tikaw nga pasero, hindi ka man niya kambal nga nung. Social distancing. Ati mama mo driver, ay na. Kaya mo man iban pasaway, siguro ayo tos driver. Sundon man, kay Tim Pasero kisaw, yaman na magreklamo nga, wala ka mo nagasunod. Damo ginabuas, black chimpuan, tanakuan, ng mga picture ng mga ginutok na sulod sa jeep. Kaya ti wala na baral mo. So muna, okay para kung may mga baral, pagka bisan magano may plastic, so mga abi, gutok na gid. Kag kung may baral sa unak, so may limited lang na number of passengers sulod sa salakyan, subong, dapuno, amo nang ila ginaulat man. Kung dapuno, gid ang guaya, no? Amo nang ginalagas ang iban. Importante safe lang, along kid permit, kag hindi gid kung magbiyahe, salakyan, hindi gid mag-inom. Kay base, nabudlay ka. Kabalo kita, basta magdurudobleng dalan, kaya hindi kang kabalo, kundi kang ruta kaagi. Naman na dapat imuon sa ating mga kakson. May nagapulo pa yung tayong, pero nagabaligya diri sa Apollo Canon, Apollo Sodan. Wala na diri sa may area sang downtown. Siguro puli na sila kaya nag-ulan kay na, porque di ka basutog sa pagbundak sang ulan. Sa matrion, matama at sila pa uli mga ka-action. No? Karoon na, detalye, kabalo ka may isa kalapsag ng mga anong kabulan, premature baby, nga kasakwan, patay aksyonerik, dito sa isa kabasurahan, ginaboy sa basurahan, sa sudad sang Talisay. So, ti-update sa karoon, mantihan sa ito na ka-action. Kag bago gilamang, sa ringa gabi, nag-operate tong CIDJ, kag station number 4, may nakpan sila, nagbaligya sa armas, illegal ining armas kiti wala dokumento, ginapay-dalong nila sa entrapment operation, ay nakuhaan pag-inaksyon ng illegal na droga. May illegal nga armas na, may illegal na droga pa. Mga bagay na dito sa aton nga mga kapolisan. Ano mga kaksyon na, bante rin sa nakaroon, dirigya ko sa itong pangalagad. Sa tutarang na kaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas ng balatihan sa aton lawas ng pagpitang ko ng pagnubo sa aton immune function. Ang mahigo nga koron, dagang hindi regular ang pagpagbasa. Higpo sa tunawas sa medako nga papel sa pagbasa ng aton immune function. Ang dapat imon, simple lamang mga kaksyon, pabasulit pa sa nigulang inyong immune function, pag-isado adlang nga paggamit sa super fiber. Ang super fiber, isa ka premium quality and color nga cleansing product na gihimo gamit
ang paglibot sa record action Jatias na nagasiling sa tuturan ng maka-aksyon sa din kamang imahin sa Pinas. Naputon ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa bintang sa aksyon sa record action radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Very happy, salamat kinaksyon na dyan diya sa sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa palibot-libot sa ato sa Dakbanwa sa Bacolod, na batian niyo Bacolonggid. Ang report na aksyon dyan, medyo amat-amat na nagbukas ang mga negosyo. Oras sa kabihon ang marketplace na sa unang ati do halos do namat yan subong amat-amat da bukas na ang mga kalanan kag ilimnan paano ti nakagiho-giho ang negosyo oras sa kagabiho. Balikan na karon sa aksyon dyan sa dugang niya sa aksyon balita sa balik niya sila pamalaga specialmente ining entrapment operation sang police naton Police IDG kag Bacolod, Ligya Armas, pagdakop may droga pangapaman. Ang lapsag nakitaan sa basurahan sa Talisay, ibalik inakaroon aksyon dyan diya sa kanong kompleto sina nga detalye. May kapidira kay Madam Divina Gracia. Madam Divina Gracia, dira sa Manville Royal sa Division, sa Barangay Panukoy, nagpaurok-urok it. Si Sir Frankie Alojado, ara mano, pamati man diri sa inyo para tuntunan. Parbay sa report ni aksyon na Roger Gotim, may kapidira sa kay Imelda Pinya Bitgi, nagpaurok-urok it. Wow. Happy birthday sa kay Madam Imelda Pinya Bitgi. Paurok-urok insya. Diyan Acosta. Diyan may kabidira sa imo. Paurok-urok it. Isa Mrs. Frankie Alojado and family. Happy listening. Kay Beverly Acosta Pahutraw. Mayong kabidira sa imo. Nara sila nagpamati gidiri sa inyong palatuntunan. Salamat gid. Aton dira nga mga taxi driver, mga OTTG member, padayon man nga nagamonitor diri sa inyo palatuntunan sa aksyon Night Patrol Program. Ayos! This time, i-check na lang report ni aksyon na Roger Gotib na tipon gikan dito sa Northern Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon Roger Gotib, line number 1 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, aksyon na gabi kay may gabi sa mga aksyon sa aton siya sinerek ng balita. Ikan rin sa may sinadsa kadits kag taga probinsya sa Negros Occidental. Sa pila sa mga natipon manato ng sinerek nga mga balita. Sa siyudad sa Cadiz, may gitsurender at sinerek ng isak armas lutang sa gini kabahin sang tukang kontra illegal nga pusil sang kapulisan man sa ilat sining programa. Sa report, may mga last 9:40 tagdak na kayo sa ngaga. Pinagi sa isa kaperton na kilala kay Patricio Dohino e Oliveres. Pero sa anyo sigidad siya residente sa Bangga Maninggoy. Barangay Sinampaan, sining syudad. Pero sa report nga upot man sa Sergeant Jude Rimata, membro sang intelligence sang Cadiz City PNP. Ini ang nag-receive ng baton sa sining isa ka improvised nga 12-gauge shotgun o console pack nga armas. Kaya wala man isang dala pero gin-surrender rin aksyonerek voluntary sa kapulisan sa surrender sinisunod pa sa pahayag sa kapulisan nato na binigit siya kay Police Staff Sergeant Rimata. Kaya ini ang kawahin sa ila sini nga ang kontra ginadilian nga pusil.
Karon ara na ini sa mga kamot ang armas kasi masyado man kabudlay kon ni Exonerik ang maglupok bala kung gamiton man sa mga anuman nga kalakasan na. So, gapanawagan siya po ng kapulisan, pinagiman siya kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar nga ang mga armas bala nga nagalupok nga si dapat gida nga ini ang ma-turnover manaksionerik sa aton kapulisan para nga mas safety kag hindi na ini makatuga pa sa kalitan sa pilas mga individual. Sa syudad sa Sagay may gindako paksionerik pero dito ini ginoperate sa kapulisan sa Baranban, Cebu. Kag gindakop ini kaya ini sila may mga kaso diri sa syudad sa Cadiz at the same time, sa syudad sa Sagay at the same time. Ang isa directionary, isa sang suspect balato pagpatay, tapos may struggle ba na yung ambos balato. Ang ginakop dito sa may probinsya sang Cebu. Ang ginaristar, magapakatubag sang kaso nga 2 counts of actually ang ila kaso niya gidakop sila bagod sang warrant of arrest hindi sa kaso nga murder kundi nga ang kaso nga ginatubag na sinamo ini ang violation sa Republic Act 550 ang ini-acceleric ang kaso bala sa pagbelar sa kaso sila nga Fisheries Code of the Philippines. Ang duwa ka mga persona nga ini ang naaristar sa bahin sang Banwa sang Balanban mga alas 9 sa sakna sang aga kaina November 15 bong sa may Sitio Centro Barangay Pundol sa Banwa sang Balanban sa probinsya sang Cebu. Ang gindakop amo ni ang isang mag-asawa na Exonerik yung gindakop pa. Ronnie kausapin si Thanos alias Ronnie 57 anyos sa edad. Kag ang asawa yang si Mildred kausapin 57 anyos ang edad. Tanan residente ni sa Sitio Bakwitan sa Barangay Mulocabok, Syudad sang Sagay. Nga pa sa report, ang Sagay City PNP ang nagpadulong mismo sa probinsya sang Balanban, Cebu. Or mismo ang mensang Sagay City PNP muro ni Police Staff Sergeant J. Sarnado sa puna section mo na yung Police Non-Commissioned Officer assigned sa warrant section, of course under sa supervision ni Police Colonel Albert C., ang Chief of Police, pupunman ang 6 of Mobile Company Sikat Maneuver Platoon sa pamuno man ni Police Lieutenant Roy Compe kag ang Balanban Municipal Police Station sa idalo man ini sa kay Police Major Rico Romagera. So, ini ang nagpadulong dito kag gindakop ini dihan sang warrant of arrest sa may criminal case number 16-6116-S kag 16-117-S for 2 counts violation of Republic Act 550 and duly signed by Honorable Judge Reginald M. Puentevilla, ang executive judge ang RTC Branch 73 sa siyudad sang Sagay Accionary kinakapit sa November 28, 2016 ang ini nga kaso. Kag may bail recommended ini sa isa ka kaso, sa isa ka criminal case tag 100,000 pesos kada isa. Magandang ko. Oo, ganako ni no. Sa criminal case number 16-1-6116 100,000 na kada isa. Pero sa 16-6117-S 80,000 pagid actionary ang kinanglasang nga piyansa kada isa. Daw mablasang Public Act 9165 isa ka kaso lain-lain provision. Gani. O kag lain-lain man piyansa actionary ay man ang bili.
Oo. Tapos ang kinanglanon nga piyansa para makaangkot ang temporaryo nga kailwayan ang isa na akusado. So, kinados lang karon sa Mainsang Sagay City Penal Custodial Facility. Actually, ang amay ni Ronnie Sierra, Oo. tagang isa yung pagitukaw. So, damutonggin, dakop man balanan day, Police, Lieutenant Colonel Albert C. atong naging serbihan sang search warrant ang ginapuluyan. Okay. Sa may Bakwitan, kanakwaan, tubla sa mga dynamite, explosive, tubla. Ginagamit ganit sa kundi sa panaga, pagpangwa sa isda sa illegal dynamite fishing. Kanakwaan to sa isa ka 38 caliber, kag isa ka caliber 45 pistol. Through text message can confirm ni Police Lieutenant Colonel Albert C. nga ini ang kausapin brother kag amay. Amo ang suspect sa tumulang may strabla kag bana ito ginampos patay ito. Okay. Oo, ugaling gawa pa ka interview kay Police Lieutenant Colonel Albert C. Pero through text messages, sila niya kompleto na kuno ang mga suspect nga amo ang file na sa kaso base sa mga statements sa mga witnesses nga amo ang nagpatay itong may strato black kagatong banaya sa may barangay Bulukabok. Okay. So, ugaling kasi ang warrant o maras siguro wala pa wala pa lang ma-serve. Pero may mga kaso sila nga mabugat kaya ini ang mag-amay nga una ito nadakpan sa itong sa search warrant nga nakuhaan sa mga explosive 10 caliber 45 or 30 caliber. At ito yung action Eric, Nobel recommended itong ilang nga kaso. Separate pa sa kaso nga ginpasaka nga double counts of murder. Sa mag-asawa itong kaso, iniya ang explosive ni Nobel recommended ni mo. Atong illegal ang dinamita bla, ang caliber 45 at 38 caliber, lain pag iniya ang kaso. Ang 10591 kag ang 9156 bla kung ano na yung explosive. Lipat lang ko. Pero mula, daw halos kompleto na kay ining si Ronnie kausapin, kag ining kining asawa niya, nalakpan, tapos balanban kay ina sa Cebu. Ang ila kaso na 2016 pa niya nga kaso. Ang ila pagbelar man sa illegal, paghimo man sa illegal fishing, kag ang kaso nga ini, isa I believe nga ang kaso nila ng illegal fishing, amo ang illegal dynamite fishing. So, amo na action Eric, kasi mabulubugat nga kaso ang ila, kada ka mo, gitla kaso ang tubangon. Damo na, bugat pa. Bugat pa, correct. Damo na nga kaso, bugat pa nga mga kaso sa Eric ang ila sini, nga ginaatubang. Lag ko pa prensa. Nagkopiansa, kagang iban, Nobel recommended. Mapiansa mo mga iba, pero iba niya, di ka naman kapiansa. Kasi ang ginapayag sang korte, nga iban si mga kaso, Nobel recommended action, Erika. So, parte, amo na, at kumadulong nga report, direkta diri sa atol siringan ang tanghari, ginatamyaw, talang yapon, Kap Mazalidia, si Mr. Linzadia, si Pamatigi, kitilapit na gilang daan. Ang December matik na ano gaya na inang whenever I say girls and boys na chilling lantern on the street pwede ka bugnaw ba? si Iba kag si Joel Sangko ka pamati man sa ato no? Abaw si bilog ang pamilya ginasadari pamati gina no? Si Jojo Joel kag si Iba Sangko kag si Police Colonel Calixto Mabugat kinatamya sige pamati sa Simo sa live ko no rasa daw gidaway pag idumang tupa ang akon nga dinggo nga sapatos sige yun tani base ko base pamulang bla ko abot-abota lang Ganay, kitagaan niya kuya sa niya, tagaan ka dyan sa sapatos na blang inasaka sa taga Chineco, blas poste ko yati siya, nang may tunok sa kilid. Na niya.
Oo, Oo, si niya sa kamo ko amo na sa kuno magpalangga mo. Boperte si Police Colonel Calixto Mabugat ba. Natamyaw ta man na pagpamati action Eric sa Banwa si Mamayla na migo sa subla si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Kaya sila niya pamati kita kuno kada gabi. Rasa? Oo, sa Action Night Patrol. Oo, Salamat yun sir sa imo nga pagpamati. Oo, masyar lang di Oo, ganun man niya kung makapamasyar ko na sa Mamaylan. Oo. Hindi niya siya kuno balo Dapit gid. Kaya ako balo grabe ang lukos kuno to nga ginadubo ya pero mo kuno naga namit sang ya sa pamahaw boperte. Tay preska ko na mo. Preska na da. Preska ang lukos to na sinerek nga lumutan nga ginadubo. Kurte. Kaya mo na, amigo na lang manggubat mo, matema na sa ito, amigo William Prias, dariman sa siyudad San Carlos, sa pamatik Toto Albic po hinulan, matik man ni Toto Albic, Huwag man niya galubad, huwag man niya pugis, gwapo lang. Huwag na punaw. Away punaw niyo. Si mami niya pamati, mga si Calgero Bambo, mayong gabi, man kay Calgero Bambo po hinulan. Kaga, of course, tamyaw taksyon Eric ni sa mga amigo sa pagiliya, sa kay Toto George Roboton, kay Migo Naldo, Migo Naldo Bacoya, sa Power Trim, kay sila kaporo-koro, kikira ka bigolat na sa balita, Okay. na madulong taman aksyon Eric, tagsa, ka gabi. Kamay nga tumarilo ka mga balita, mga taksyon, diin kaman sa Pinas, lambuton ka sa ngamon balita kay servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutin mag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon, Roger Gutib. There you have it, live report. Giga sa Northern Lagos. Dugangan ta ang aton sining nga mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Giradulong siya sa Kalawansa. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, siyudad sang Sipalay. Maninoy maay kay Maninay Charay Salvacion dira gapaurok-urok man sa aksyon Night Patrol program. Mabalik kita, pagbalik naton, dugangan tanga to sa aksyon balita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay...
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sir and family dira sa Germany. Ang iyang pamilya diri sa Morsha. Kanya ako dira pamilya Kilantang Hokson sa 5th Street, Progreso, Banwa sa Binalbagan. Alin kay Rosa Leo de los Reyes. Kumusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Manang Bekelao, Kamari Jan Silao, Kumparing Libertad Blan, Toto John Berjod, Philip Jod, Alkim Jod, Kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljan, Nene Lao. Boys dira sa may share sa Binalbagan, as always, kapamatik dira sa aton. Empleyado, security guard sa Biscom Binarbagan, sabi naging si Miss Nora de Mabildo kag si Mr. Levy Frias. Sa kay Maninoy remote ang pipi, kay Maninay Clarita ang pipi, kay Dr. Clark ang pipi dira. Sa Mrs. Ramon Caglilieta Ton. Oy, atensyon sa IPM. Ang basura ito ko sa may Gardenville do hasta subong wag makuha. Gamat-amat na bukid, no? Miss and Mrs. Fred Linyan family, happy listening. Melinda Dimerin, Martin Aliling. Sa Minnesota, Star Mayo, good morning. Natamyaw lang ni Alexis Wing Torre sa UK, iya pamilya sa Dulid kag sa Paranaque. Naga-kuan gid, naga-paurok-urok sa Action Night Patrol. No, salamat gid. Balikan ta or ang report ni Action John Diaz, balik ka pagpalagad. Ginadulong siya sa kaluwan sa Mighty Sea. Sa Aksyon Balita. Saya sa nga Aksyon Balita. Aksyon Public Service. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik report, just come back.
Padayon sa karon aksyon ay kay ginapahitaas ng Talisay City PNP ang ginikanan sa lapsag na sapuan sa basurero sa basurahan sa Barangay Concepcion sa Santa Talisay. So nagkapulis Senior Master Sergeant Reynaldo Suelto, investigador sa Talisay PNP ang bangkay sa lapsag na babae ang yara pa sa gapon sa Manapla Funeral Home sa idalon sa Kusudia sa City Social Development Office of the WDO sa Talisay. Kaya kung dito kay Suelto, wala pa rin nagpadulo o kung pakikihangot sa kapulisan ang may mata sa ring lapsag aksyon Eric. Ginabanta, premature baby ini nga nagaibado kung anom, 27 pa lamang kabulan sang ginbunag aksyon Eric. Nakita na ni sang basurero nga si Rogelio Jimenez, 22 anyos, nga nasunod sa karton. Aksyon ginbutos pag sa black nga plastic bag aksyon Eric. Kari si Police Staff Sergeant o kung Master Sergeant Reynaldo Suelto sa ito interview. Ito na ang nasa panto nga pitos? Wala sir, wala pag-hit. Okay, so ano matabo na sir, ikalukong na lang? Actually, ang in-charge na ito sa bata, wala pa yung isang ginikanan nga nagpakita. Yung turnover na ito naman sa CSWD sa Talisay. Okay. Oo, so wala din isang ma-claim sa bata. So, ang deflection na ang mapalubong ang CSWD sa Talisay. Okay. Actually, no, dito naman ko sila. Ito sa punamot sila. Actually, kay batian si Police Senior Master Sergeant Reynaldo Suelto, ilaidring investigasyon na angot sila pagkasapos ng bangkay sang isa kalapsag sa basurahan aksyon na Eric. Samtang siningagabi nag-conduct ng operation ng Criminal Investigation and Detection Group. Ay, pamanit tapos dire, pero sa inisa na ito nga pagpangusisa, nag-conduct sila sa entrapment bypass operation, batok sa ning isa kabado dos anyos nga lalaki naging kilala kay Christopher Yanson. Din kilala kay Christopher Yanson, residente mismo sa Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Na-recover diri sa iya, ining isa ka kalibre 38 nung armas utanga wala itong serial number, kag ini-accelerate may unod pagid nga mga bala, may arbudol money nga 70,000 pesos, and then may mga gamit, cellphone, kag kay taxonate. Ang lain sa diri kay may recover pagid nga isa ka sa sang dahon sang marijuana, may drug paraphernalia, may tutor, kag may lighter action Eric. Ang cellphone na recover man, no, kadikto na makita ng ebidensya nga nagatransaksyon diri kay Enso ng kapulisan sa ang CIDG. Sa karon nahunong sa may custodial facilities ng station number 4, inisa pa sa kasang kaso nga paglapas sa lahig nga nadumili sa pagbarigya kapag upot sang illegal nga droga kag illegal nga armas lothang. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Salamat Patrol 2. May kabidala kay Sir Edwin Pineda and family. Ara pa nagarantaw sa to sa Facebook Live. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa limanon Action Patrol Program. Lunes edisyon, magata ko pini balik inimuas. Atong sa lima Patrol la Unit Reporters in Action. Ang nagpangalagad karon gabi. Action Roger Guti, Action John Diaz. Back to back, Action Papang Nixon Tahom. Atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Interaction Day Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pasor, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang Yulagat ng Korman Action at Patrol Program. Nagasiring adios amigos, hasta la vista. Kaya magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio, Bacolod. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon,
God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.